serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Jam Lasay 54. Exist to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam Lasay 56. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, lakat anay kita sang panahon na check na ton sa rimatinyo ng Provincial Disaster Management Program Division. Check na ton kay kadahapon nagaulan-ulan na gidmana na Sir Gani na sa ton siningalinya Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Maayong gabi Action Bay sa aton mga listeners no, hari atag naton lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi. Lunes kita karon Hulyo 12 ito 2020-21. Aha. Naga-impluwensya sa kapungsuran ang nagadominar nga weather system sa ato ng easterlies, no? Mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko, nagaapekto diri sa kaprobinsyanan sang Camarines, Albay, Catanduanes, Marinduque, Quezon kag Aurora. Nga ang tiyempo nila magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga maayo ang tiyempo ngay pag-uum-guum ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala lang ini naligwin nga mga pagulan o kung pagpanaguob bahalin ini sa easterlies ginaupdan sang localized sa thunderstorms. Kabugusan sa aton pungsod Pilipinas ay sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa direksyon na sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya o kon kabugusan sang Western Visayas lakip ng aton probinsya kag syudad sang Bacolod. Napaidalong kita sa may pag-uum-guuman ng aton kahawaan hasta nga magalumon aton kalangitan. Maayo diri ang tiyempo naton. May dala lang ini naligwin man nga mga pagulan o kon pagpanaguob. Nga tugay ini sang easterlies kag localized thunderstorms. Ang mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin aton mabatyagan kag halin ini sa direksyon na sidlangan pakadto na bagat na sidlangan east to southeast ang aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros, while ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini ang aton ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang may takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Aha. Kaga ang aton nga
taob karon 1:47.9 metro. Ang hunas magabalo sa 5:59, 0.0 metro. Banag-banag ini 5:59. Sanag na gani ni, no? Mag 5:59. Alas 8:08 sininga hapon o kon karon nga gabi, nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya 5:29 buwas sa aga. Ari kita 26 sa 32 degrees Celsius. O kon 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo na lakat sa atong nga tiyempo. Si Bulkan Kanlaon nakarehistro kita 13 ka pagtayog o kon volcanic quake sa palibot. May moderate o kon kasarangan ni siya nga ginbugang aso. May taas ini 200 metros. Kag nagkulap ini sa direksyon non naaminhan na sidlangan, no? Kay Tagalog mo hilagang silangan tingdan. Okay. Ilonggo action dai. May 600 tonelada ni siya nga asopre o sulfur dioxide. Nya gintakos sinilang kagapon, no? Hulyo 11 to 2021 nagafabilin sa gihapon ng iyang ground deformation sa palibot o kon slight deflation. Liwat ginapaabiso sang DOE's Peoples in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center. Nga ari sa gihapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon kag padayon nga gina-enforcer ang 4 km permanent danger zone. Okay, kadto kita sa earthquake. Ay kita diri na nabatyagan o kung may nakita nga Negros Occidental o kung Negros Oriental, no? Ang ari lang di ang notable lang di Action Bray. Ang Kadingilan Bukidnon nagbalik na naman. Ang major shock niya is 4.3 ang magnitude. May punto isa lang kilometro ang deep of focus pero felt ni siya. Felt ni siya. Ang intensity nga nalabot yan ari sa mga lugar sa Kadilingan, Don Carlos, Bukidnon, Lanao del Sur, no? Dumulog ate puro Mindanao ni wa di sa aton sang epekto. So amo ni lakat sa atong nga tiyempo sini nga gabi sa Bulkan Kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert warning system. Tulo tawhay no? Tulo tawhay kita. Mayo diya sa aton. Do kadamo kada bisita Sir Gani ha. Hindi giman kay mga upod na di mga PNP, mga emergency 911, Philippine Coast Guard, Philippine Army. Kumpleto kamo daga. Emergency operations center. Damo kami. Gani mano kay do ka sadya lang. Anyway Sir Gan, salamat. May gabi. Okay, thank you. Yes sir. Amo na lakat sang panahon mga kaaksyon, alerto lang gid no? Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay gilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time la 7:03 na subong nga adlaw Lunes kita. Yari na kita sa Hulyo 12 na 2021. Bukas na nga aton sa nga Facebook page ha. Pat-ini nyo dira ha. May ara kita sang lain nga Facebook page. Kadto kamo sa DYEZ Action Radio Bacolod, no? Ang kuan ni ginliwat dia, ang gindugang rather, ang DYEZ lang gindugang. Pero kung gusto nyo gin magsulod man sa Action Radio Bacolod, makitaan man gyapon ditong aton sini nga live, no? Kurti man ang kuan ang Facebook stricto man kung kaysa mo, no? Hindi kita ya naga-control sina, maubegi kita sa ila hulat-hulaton tagid sila. Sige, pero way naguntat pangalagad naton dira ang aton sini nga YouTube makaksyon, ang aton sini nga web dira plus ang Twitter account bukas na para sa inyo sini nga pag lantaw kag pagpamati sa aton nga mga balita kag iban pa. Text hotline naton 0963-757-0874. 2 to 3 liners lang ang inyong mga mensahe para mabasahan tagid halos tanan. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtoblas 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad?
Over the weekend, magkaaksyon sa pagkadamo sang pinatsanay nga nagluntad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamadamduman nyo una nabatian sa nagligad nga Sabado sang gabi ang pagtiniruhay sang duha ka persona didto ya sa Campo Quino Bay Resort, Barangay 4, syudad sang Sipalay. Duha diri nagkalamatay mga kaaksyon, no? Bangod sa ginaligar, way pag-intindihanay sa video kihan. Gin-check naton liwat gin-follow up naton ini nga sitwasyon ang ila sining investigation anyways. Ang napatay dito si Fernando Silanga kag si Gary Labrador. Ining duha sila nagtiniruhay pero suno sa pulis karon ginapangita nila kun diin ang armas sang duha kay ang pilas nila tag isa-isa sa ila pulo puerti nga balbalanay sa tiniruhay action hands. Dua, isa, tatlo, gurong tao, di na katindog, no? Oo, example B, balos-balos pang, ipiyak naman, naman na. Dua, tatlo, gurong di na kaidog, pero ila pilas nga duha, tagpulo-pulo, meaning do pelikula lang, nagamatama tumba, bigatiro gapon, bang, ano daw mamon, pagtumba, nagatiro gapon, oo, pulo-pulo, ila pilas mo. Ang pamangkot, diin, ang armas nagkalaladto kay waay nakitaan. Diba si, pinanghaboy nila tapos laigo pulo. Action firing line. Sige, amo nang ginausisa karon sang kapulisan mga kaaksyon didto sa syudad sang Sipalay sa pagpanguna ni Police Major James Latayon. Sa iban nga balita sa Himamaylan man ho, may binuno man. Sa pagkadamo man pilas niyo lapit pulo or pulo pilas man buno purti. No ni klase. Purti nagigalisod karon sa mga tao ba? Kita mo gina-reenact mo action hands, no? Pulo-pulo ila pilas nga duha mo. Oo, nambal ko ganay isa duha tatlo, ang tawo yan din na ka-ik kon maigo kada any kind of pusil nga ginatawag. Once umigo, sakit gani maigo ka lang sang lansang. Oo, lansang lang gani na panggadulot ang armas ang 9mm kag 45. Oo. Ang pamangkot diri suno sa Sipalay PNP posible nga may iban nga nagpangluthang sining duha. Action firing line. Sige, no? Ang sa Himamaylan to, ginalagas pa man to subong, ang suspect man, kay binuno yining yaman nga, kaalitan man, damo manipilas, patay man eh. Action firing line. Sa tubuso, to, kakatulog, sinulod kaginbuno, way pata update, kay gasabat hepe nila, sako guro, ato sa hospital, kindalaw, pero kakatulog, kimoble. Purti mo. Action firing line. Ay, sus ko. Diri nga balita sa Bacolod magka-aksyon, bangod sa kadamo sa mga violators, ang aton sining nga prisuhan di overcrowded na katama, purti na gasululubra na, no? Ti ang ibanda abin di nakamusagip pasaway kay way na blutangan prisuhan ta. Action firing line. Oo, ayawan man ang gobyerno man sa popo sa inyo sining nga mga violations. Oo, magpakatino kita kay pandemya patalan subong. Action firing line. Dire sa Bacolod sa gihapon, na interview ta ni last Saturday pero nagligad to ang bal ni City Ad M Ang nga gina-discourage gid nila ang pagwa sang 5 ka tuig pasaka ang edad nga kabataan, no? Ti subong 5 to 15 hindi lang anay pagpagwaon. Apisar nga may ara sang ginatawag lang nga mando gikan sa National IETF nga ang 5 ka tuig pwede nakagwa sa mga lugar nga GCQ nga classification naton, pero napili lang yapon nga mga lugar, hindi ka mo pwede kasulod sa mga malls, mga kaksyon, kaya hindi man na siya yapon outdoor, indoor man na yapon, kay nag-outdoor lang kamo sa balay nyo, pero ma-indoor ka kung masulod ka mo sa malls na. So, bawal siya. Pero diri sa Bacolod, gina-prohibit gihapon ang 5 to 15 years old mga kaksyon nga makagwa. Kita way giti lalis daw way giti kontrada kay nga way nagapili yang virus kung pilang edad mo. Action firing line. Oo, ang mga ginikanan may namaghambal tagaan naman kuno tsansa ang mga kabataan sa sulod sa masubra isa ka tuig nga wais na kagwa-gwa sila puloy-an base nang hunahon hindi man guro hindi ko yung magpati kay ang kabataan niya kinchindi man sa sitwasyon to subong explikaran mo na sila. Kaya hindi man bot silingon nga bilog nga isa ka tuig ara ka lagi sulod sang balay.
nagagwa man na da sa spirtahan kag sa compound nila da sa karsada da sa guwa-guwa man lang. Pwede okay naman na. Di tanay pag ibutang sa alang-alang sitwasyon ta. Action firing line. Ang mga balita gikan sa probinsya sang Negros Occidental pagtugot sa mga kabataan mano sa Negok nga makalagaw desisyonan pa sang gobyerno probinsyal. Na amo na ginahulat-hulat pa halos tanan. Pero sa prangka nga istorya kung kuan kung tuturon gidya panakop kag pangkuan dugay nagalinaga mga kabataan tangang ibang gani nagagwa naman sa puloy-an gani nga tag isak tuig. Action firing line. Ginadala na sa mga ginikanan labi na gid kumay na gid binlan ti may mga rasones ang iban ni ara nagalinagaw na may ara kani mga malls dis Bacolod subong yang ginapasulod man ng kabataan nga bisan bawal. Action firing line. Sagi patakakwan-kuan na inipokrito di nga prangkang istorya puwerte na sa pagkadamo yan nagalinagaw ng kabataan subong. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, ang mga balita sa national update kita subong sa COVID-19 may ara sang 5,204 nga nagdugang nga nagdulong naman sa 1,478,061 mga kaksyon. Ang naka-recover diri ara na sa 1,000,000 kag 402,918 ang padayon nga aktibo 49,128 samtang ang patay 26,015 mga kaksyon. Action firing line. Hambal diri sa Pulse Asia sang ila sining nga Pulse Asia rather nga survey mga kaksyon halin sa 15% o kon 16% nagsaka sa 43% ang gusto nga bakunahan nga Pinoy. Action firing line. Dumayo nag-survey sila ang Pulse Asia ini ginhimo nila Hulyo 7 Tob 16 sa diin ang 36 diri ang hindi magpabakuna kag ang 16 diri maminsar sila anay kung magpabakuna sila kung hindi pero 43% diri gahara-hara na nga magpabakuna. Action firing line. Ang area of coverage makaksyon sang survey ang Luzon, Visayas and Mindanao amo ning mga lugar dito sa Metro Manila do damo gito yang mapabakuna. Okay tiya tutuyang forte ya kagumon gid nga sitwasyon. Mindanao 48%, balanse naman ang Luzon area sa 38%. Sa Visayas 39% gid lamang. Damo dias Visayas sa hindi iya magpabakuna. Action firing line. Speaking of bakuna gihapon mga kaksyon kay didto sa Samar bala may isa ka politiko dito, puloy-an sang politiko ang ginapaimbestigahan karon sa Department of Health mga kaksyon. Matapos makabaton sang report nga may isa ka politiko nga ang mga bakuna pinangdalaya pa uli sa iya puluyan. Action firing line. Mayo kay may nangisog nga nag-report balay sa Department of Health mga kaksyon. Amo ni subong inimbestigahan ini. Pero I doubt sa ibang nga lugar ari man ni pro. Galing wala lagi diya sa may maisog nga nagapanugid. Action firing line. Ti sa Samar subong subject ining si politiko sa pag-imbestigar kon nga ang gindala sa iya puloy-an ang ini nga mga bakuna. Pero way pa ni isang way pagid sang dako nga ebidensya suno diri sa DOH gina-check pa ni nila subong basta may report kinagdangat dito sa ilang nga talatapan. Action firing line. Basi gusto ito bakunahan ang bugos niya nga pamilya unabla, no? Ang iba niya nag-inawan ka hulat pero ti may nakapanugid gid may man kay may nagapanugid Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon, atensyon sa mga doktor, ari mga doktor na maning target sang DOH. Kay kabalo ka, suno diri sa Department of Health mga kaksyon, wala pa sang booster shots diri sa pungsod Pilipinas or extra doses nga ginatawag sining bakuna nga ini. Action firing line. Kay matapos nagpanugid si San Juan representative iya nga si Rolando Zamora nga ini siya ang nakaangkon sang 4 ka doses iya kay ini siya may ara suno sa doktor niya may ara sang immunodeficient nga ginatawag ang iya kaugalingon. That's why nga
injeksyonan siya sa makaapat ka beses. Posible lain nga injeksyon o kung lain nga bakuna ang iban dire. Action firing line. So no, kay Zamora dire para extra nga proteksyon sa iya kaugalingon based man sa hambal sang iya doktor mga kaaksyon. Te so no, sa DOH dire wala pa sang pag-approve kung pwede ba lang nga bakunahan ka Sinovac ang first dose mo pagkatapos ang second dose mo bakunahan ka naman AstraZeneca or hindi gani mas dungagan kapag isang lain nga bakuna nga Pfizer o kung Johnson & Johnson da why pa sang aprobado ini sang DOH makaksyon suno diri sa ila sini otoridad. Action firing line. Kag way manahambal diri nga kung safe ini kag epektibo ini. Kay mga 40 man ni klase kongresista kay dinaska niya man sang madamo nga bakunang kaugalingon. Action firing line. Abe guro hala, pauna-una na lang taniya safeties kabuhi ta kay si COVID-19 daw gapadayon gihapon niya karatsada ho duay ga nubo sa 5,000 kada adlaw. Action firing line. Tilan tawon taniya kay ang doktor nga nag-administer sa siring over bakuna o kon booster shots nga ginatawag sa isa ka tawo may pinalidad nga batunon kon madakpan kag may ara sang ginatawag mabakod nga ebidensya. Action firing line. Sige, amo na magkaksyon ang balita yang iban karon pakarunan ko ning gatong blaho kay daga pinagusto na lang ning petrolyo ta kag kompanya sa pasaka sa presyo sang gasolina kag diesel. No? Action firing line. Pakarunan tanay kay doy kapito na ni karon sa kagahon nga pasaka nila duway laslak batya nga nagaululungad ng taos kapigaduhon. Action firing line. Gapadayon na sila pang ila permi rason iya world market lang yapon nga muni muna. Astasan o kita maginano sini gobyerno ta duway na malang ipakialaman. Action firing line. Promalikan ta na karon Aryo sugar smuggling sa Pilipinas. Suno kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, ginmanduan niya ng Bureau of Customs. Kaya dapat tutukan gid ang mga smuggled sugar magkaksyon kay mas taas pang presyo sa Pilipinas ikumpara to sa iban nga lugar. Action firing line. Ang allegations diri ni Dominguez may ara sang iban nga mga traders diri sa Pilipinas nga lain ang ginadeklara nila sa volume nga ginapagwa sang ila sini nga mga kalamay nga negosyo. Action firing line. Di may ara man kamo gali sang namutikan nga wanyo ni pinangkasuhan kag papriso nyo ni dayon. Kay may ara manayhan kamo sang ebidensya, ginmention pa din Dominguez kini sa Cebu ni nga modus ko ho. Mga based sa BIR, Bureau of Internal Revenue. Gobyerno kamo, pribado lang sila, negosyante lang ni sila, mas may power kamo nga maghimo sang inyo matutuod nga polisa against sa mga smuggled tingaway ni sila pang prisuhon na indirekta ho. Action firing line. Pero sunod diri sa Bureau of Customs may napasakaan agin man sila kaso halin sang nagligad sang Enero 1 tubtob Hunyo 14. Ang BOC nakadakop na sang 7.22 billion pesos sang mga smuggled makaksyon sa nanari-sari iniya. No? In fact, mayroon sang 42 criminal cases sa 154 ka mga ginsuspitsuhan nga mga persona nga ginfaila na dira sa Department of Health mga kaksyon. Action firing line. 32 diri ka licenses brokers nga nagapangatubang man karon sang kaso nga administratibo. Tilang tawon ta niya. Amo nang balnaton kung may nakasayop dira failan dayon. Way na sang durog amo kay ti sigurado mayhan nga may mga smuggled kwan ini sila packages kag baggage or mga smuggled materials nga nagasinulod diri sa aton sa Pilipinas. Action Brian Borden. Action firing line. Ang masadya subong makaksyon nga balita sa national apisar nga naglalai na kita sining COVID-19. Pero hindi gin madula gihapon ang ginatawag nga pamulitika mga kaaksyon, no? Kay sa sining nga mga tiniyon, grabe na ang balbalanay sa grupo sang mga miyembro kag subong man ang mga opisyales sang PDP laban mga kaaksyon. Action firing line. Sa nagligan nga adlaw gin-mention ko sa inyo nga ginpatalsik ni PDP laban President Manny Pacquiao ang Vice Chairman
nga amo iya si Energy Secretary Alfonso Cusi mga kaksyon. Lakip na dire ang ila sini nga Secretary General nga si Melvin Matibag sa ginaligar nagasuporta or supporting the presidential candidacy of a party outsider nga amo si Davao City Mayor Sara Duterte. Action firing line. Amo na yung pila ka rason kung nga agin patalsik ni Pacquiao ining si Cusi, pero si Cusi hindi magkuan, hindi siya maghalin. Hindi siya may siya balak ka magpahalin. Action firing line. Sa Hulyo 17 mga kaksyon, sa Hulyo 17 may ara sang convention ang PDP laban dito sa Clark, Pampanga. Kag ang ining nasambit iyang convention mga kaksyon, suno sa report nga si Senador Manny Pacquiao mag-assign sang siparar nga resolutions nga nagapahalin kay Cusi Matibag kag membership committee head nga si Astra Naik. Nga ideklara ini nga void and National Assembly sa maabot iya nga Mayo sa nagligad, no? Kag sa sining July 17 mga kaksyon. Action firing line. Ang resolution nga nagapahalin ka sa tatlo ka mga persona sa tong Hulyo 3 nakabase ini sa mga kopya dokumento nga ginpadala sa pilaman ka mga reporters sang July 9 mga kaaksyon, no? So ining nasambit yang July 17 nga convention sang PDP laban, allegedly si Presidente Rodrigo Duterte ang magatambong gid sini. Action firing line. Kag didto ini mahibal-an kay gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga tagaan sang solusyon nagaginamo karon nga PDP laban sa ila sini nga mga opisyalis dira. Sa nagligad to nga konbensyon, nagligad nga bulan sa Cebu, waay man to si Manny Pacquiao, na? Kay si Cusi niya ang naga-facilitate. Waay man to si Presidente Rodrigo Duterte. Pero nagpadala to siya sang tingog via video mga kaksyon nga tinaga-congratulate sa nasambit iya nga mga members kag subong man sa mga opisyalis nga ato dito. Action firing line. Ti isa sini iya sa Clark, Pampanga sa July 17. Waay man gihapon si Manny Pacquiao, no? Kay ti nahibalaan nagligad nga Sabado, lumupad na to si Pacquiao sa US bangod sa hampang nila ni Errol Spence mga kaksyon sa August 21, 2021. Action firing line. Kahapon may press conference si Pacquiao kag si Spence dito kahapon mo, no? Di ka malo ka mo nga si Pacquiao, ang eroplano nga sinakyan niya nagligad nga Sabado, nag-emergency landing sa Japan. Action firing line. Oo, may lang gani kay hindi manggidelikado, may tao lang to naglain matsyag yung black. Tigin pahugpa, tanay pro ang ginawa nga report, hindi na yun amo. Action firing line. Anyways, balik na diri mga kaksyon. Gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga tagaan sang solusyon ng problema nga nagapatunga subong sa PDP laban. Nga mo ning natutukan ni na subong. Kabalo naman kita nga once nga maguba ang PDP laban, kag wala sila may patindugon nga endorso nga mangin presidente bulos kay Duterte on 2022 nga eleksyon. Kadako sang tsansa nga base maagaw ng poder sang aton sini nga presidente sa lain nga political party naman o lain nga grupo. Action firing line. Kay sa piyak di nga grupo liberal, NPC, amo ni mga grupo no pang iban, no? May ara pa subong tukod nga one sambayan na bla. Way takbalo sang habyog nila sini kay according to them, gina-check man nila piyak kag piyak kung sinoong ila suportahan or ginaduoy pan iduso abi bilang presidente, pero do kaklaro man sa ila nga si Vice President Leni Robredo ang dako nga porsyento nga posible suportahan nila sa 2022 nga elections mga kaksyon. Action firing line. Di may nagalagaw na subong gani nga mga kwan, may nagalagaw na nga litrato nga Bongbong Marcos for President
Sara Duterte for Vice President. Action firing line. May ara man sang Ping Lacson for President, Tito Soto III for Vice President. Action firing line. Si Bongbong Marcos sa Cebu Action Eden, pagkatagko sa litrato yato, sinong iya nga partner sa litrato yato? Si Governor Gwen Garcia. No, dito naman siya padikit, no? Dito siya padikit subong. Action firing line. Dres Negros ay pa ko kakita gid sa mga litrato. Anyways, balik ta diri sa PDP laban mga kaksyon. Hindi tayo tanda gid mag-analisar mo, no? Sa amo sa ila sa nga sitwasyon, pero diri sa Bacolod may ara sang isa ka konsehal nga miyembro sang PDP laban, and during the time or during the election of 2016 presidential, isama ni siya sa puwerte man nga suporta kay Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon. Action firing line. Kag ti tanda gid mag-analyze no? Tanda gid mag-analyze kung ano nga sitwasyon sa subong sang PDP laban, kay hindi ko sigurado ko nga kung ano nga mga sigalot subong ang nagaabot mga kaksyon o nagahitabo didto iya sa nasyonal. Sigurado gid ko nga may ara ini sila sang ideya man diri, ginahatagan gini sila sang information kung ano ang mga sistema abi, no? Diri sa lokal, no? Like diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Si try naton nga malabot sa sinimateryon sa pila na kasimana nga gamo-gamo sang PDP laban nga nag-umpisa gid kay Senador Manny Pacquiao mga kaksyon. Bangod sining hindi maintindihan nga amat-amat pamulitika na gid man mo. May ari gid nga igo pamulitika ini. Rason nga hindi mo na mapugnan pa ang habuyanay sa mga malain nga tinaga personalay kag kung kaisa galabot pa sa punto nga pati ang ila sa nga poder amo ang kadisgrasya dira mga kaksyon. Action firing line. So ang mga taga Negros kag Bacolod may ara sang nagakahangawa man sa sitwasyon sang PDP laban kay dumduman nyo damo-damo di sa mga public officials sang ligan nga lain nga partido, pero sang invite sila sang PDP laban sa pagkadaghan ang nagsalaylo. Online sa firing line. Sa aton sining nga linya si Councilor Attorney Archie Baribar. Attorney, may gabi. Sa may gabi, Assembly, may gabi sa imong tagpalamati. Salamat gid attorney sa imo sining nga time sa sining nga mga tinion attorney, ano? Nagtawag lang kami sa imo attorney kay mangayo lang kami sa imo man nga mga insights or ano abi ang mga nag-aalalabot sa inyo diri nga mga information regarding sa sistema subong sa PDP laban. Yes, wala kami sang official gid nga communication kung ano ang status ng PDP laban sa subong. Kung katandaan nimo Action Brian, sa nagligad nga eleksyon, kami mismo nagproblema sa PDP laban kay nagtunga gali sila way kami kahibalo. Ang nagpirma sa amon hindi gali authorized nga magpirma. So ang amon nga certificate of candidacy nahimo nga independent imbis nga may partido. During the election period may nag-correction siya sadto nga naghambal nga ginkorekan na dapat official na kamo nga PDP. So I don't know kung that was done properly kag naislan mag-pumilik ang amon nga status bilang independent candidate to that of PDP laban. So sa subong siguro consequence ni sang hindi pag-intindihan nila sang una hasta subong wala kami sang official nga communication na gid bala ang status sang PDP namon bilang as PDP laban member. Okay. So I hope we can resolve that para nga may bala na mo kung ano man ang amon nga lakat sa sunod nga eleksyon. So hindi lang ikaw attorney, damo kamo di sa Bacolod maybe kag Negros nga daw hindi pa sigurado kung ang application nyo to or membership rather sa PDP laban. Membership. Yes, for example ako, si Vice Mayor Elcid, si
I think there were two others, no, na naapektuhan sa itong paggamugamo nila. I hope nga naariglan nila ito so that so that nga magwa sa amon nga record sa COMELEC is PDP kit. Aha. Attorney, sa imo nga panan-aw subong do grabing pili problema subong sa PDP laban in between iya kay Cusi kag kay Manny Pacquiao. Sa imo pananaw, attorney, anong result sa ni pila ka adlaw man sa imo nga initial nga panan-awan Ang ako niya nga panglantaw ng Action Brian, si Cusi iya tao ini ni Gloria. No, hindi ni sila yung mga PDP laban nga diehard git. So tingala gani ako nga paano siya nga nagiging Secretary General sa PDP. Nga ang iya siniyang background niya, Gloria ini. Nga kung sa bagay, damo man sa mga tao si Gloria nga nagsulod na sa PDP. Yes, no? yes. So, subong, maintindihan ta na kung nano ang lakas nga ang mga new kids in town like Cusi. Now sila pa yan nagkakapot sang Grenda, no? Siguro kay mga ginayo man sa presidente. But just the same, may ara ining mga consequences, no? So I hope na hindi ini man kabudlay sini kung for example ruling party subong ang PDP. Yes. Pero kung nagawatak-watak sila, kag ang may ara sa mga mabaskong challenger, we will expect that PDP will not be in a superior position. Aha. Ang hambal ni Senador Manny Pacquiao, bisan wala ko ga attend sa mga meeting naton kiti masako siya. But according to him nga, hindi siya basta-basta iya nga maghalin lang sa PDP laban sa mga ginahimo ni Cusi. And contrary, gin-expelled niya pa si Cusi sa iya mismo kag ang duha ka makopdanan attorney. Panataw mo sila. Di amo na ang wine lang in-expect. Kay 14 pag small nila sa kay Manny Pacquiao mo. Correct, gina sir. So why ka nag-expect nga decided din si Manning at kung hindi ka mo, kung dugapin na gusto ka mo, dulaon ka mo diri. No? Di na, dako nga problema. Because apparently, the Cusi and his group are marching to a different tune. So, siyempre, presidente si Pacquiao, si Cusi, vice chairman, gid lamang attorney. No? Do ka, kung ng taon mo, gid daw kalayo sang diferensya, blang daw siya pa yung nagahari-hari na attorney, no? Yes, siguro ibalibad yan na nga ginsugo ako sa presidente. But just the same, that this is not Republic of the Philippines, this is only PDP laban. Kag according to Pacquiao, may mga masobra 100,000 na gid man ang miyembro sang PDP laban. Kag ang mga supporters mas damo sang sa iya sang sa kay Cusi nga amo ning nagatulotindog na subong attorney. Na mo sinabi. Si Cusi does not have a following. He is just appointed there. Kag si Cusi known Gloria boy na ya. So nobody will give their trust to Cusi. If in case attorney nga daw hindi gislabi mag-alayuhan ini, di tagaan resolution ini, although the President Duterte nagapariser na siya nga patungaan niya gini on July 17 sa convention dito sa Clark, Pampanga. But the problem is Manny Pacquiao is not around sa mo sila nga panahon. Anong potensyal sang piyak gid nga grupo attorney kadako nga maagaw ang posible administration kung magamo sila? May advantage ang ara sa mapunta kay Manny. But kung power grab na tanan na makaintindi ng power grab ini. Kag while many will go along silently, there will come a time nga magwa na sila kay kabalo na sila nga hindi ni amo. So mapudpud lang ni ang frustrating ni Presidente kung implahan niya gid na kag siya na mismo ang makumpas nga dulaon si Manny Pacquiao sa pagka-presidente just because wala sila nag-attend sa ilang convention, no? So why not hindi na siya, that will not help anybody or anything, no? So ang ako niya nga sense, better for the president to keep quiet.
Oo. Lastly, Attorney Ari, may mention diri si Pacquiao mo nga isa sa rason kung nga angin expelled niya diri si Cossey kag ang duha ka iban pa. Kay nagapakita sila nga nasuportahan nila si Davao City Mayor Sara Duterte nga hindi miyembro sang PDP laban, Attorney. Yeah, correct. I think that is a good positioning. So ang istorya is, kulang-kulangan sa paghambal nga hindi ka mo magdesisyon na wala siyang desisyon sang mayoriya. Wala pa gani ka desisyon ang kabilugan, naghimo lang ka mo yung isang desisyon just because bata sa isang presidente. The better way is ibutang naton sa bilog nga partido nga maghambal between those who are members and between those who are outside of the party. Can we select who can banner the programs started by the president? So I think that should be the way. Hindi kay piliton lang. No? Okay, that kung mag-abuse na, di nga nagimo pa ta partido. Patulan na ng party kung mag-abuse na. O pinagusto ka lang niya kuha kung sinong gusto mo nga hindi members ng partido. Oo. Pero diri sa Bacolod, Attorney kang Negro, so far kundi daw nagahilapit na gid man 2022, although nga may pandemya kita pero hindi gid mapunggan ang politika. Subong nagatipon-tipon naman di ang sa local, Attorney, ang PDP. Ang sa PDP wala pa, no? Because ang akon nga sense, though nabudlayan man kami magtipon, di man pindi gani ka hindi ta bahangpad kung ano ka katabo sa nasyonal. So nga akon nga sense mo na maybe I'm wrong, no? But I hope I am wrong. But hindi ni siya what is happening in the national level affects us also. Sige. Amo na amon, Attorney, kay gusto man kami makahibalo sa mga gios-gios dito sa lokal sang PDP man kay do amo ni subong ya ang trend nga mga ginaistoryahan sa bugos nga Pilipinas ang sigalot ni Pacquiao kag Cossey sa ila sining political party nga PDP laman, Attorney. Salamat sa mga time. Yes, salamat gid. May gabi, mabuhay. Mabuhay ka, Thank Attorney. you. More power. God bless, God bless. Action Firing Line. Attorney Archie Baribar, Kaksyon, Councilor sa Bacolod. Galibog mga ni Uloya kung na correct na to nga kung miyembro gid sila sa PDP o kung hindi. Since then, galaya ang PDP, duway gid sang matarong gios-gios da. Action Firing Line. Kay ti mismo gani sa Attorney Baribar siya. Do independiente kami to kay duway nang dugin tunga, duway na pirmahan sang mga opisyalis gid nga kwanda be. Tigin korekto anay sa Comelec, ti kay nagtapos ng eleksyon, ti wise lakbalo ko na ng status nila subong sa PDP laban diri iya sa lokal iyang level. Action Firing Line. Tinadungagan pagid subong sa sagi sumpak kilay ni Manny Pacquiao kag ni Cossey. Si Cossey isa daw hindi man ko nikaintindi man siya nga vice chairman pagkatapos enkwentro mo President Manny Pacquiao. Tsakto tong gidyang hambal ni Attorney Baribar, siya kay gina-small nila sa Pacquiao mo. Amo na nga sagi nila kay isdog si Pacquiao kay nubuan kay nagamayan gid sila kay Pacquiao. Basta-basta lang nila amoni muna. Siya kibot sila kay Pacquiao. Pinang-expelled lang sila via padala lang nga mga papiles kag documents nga halalin na kumuda. Action Firing Line. Di may powers Pacquiao. He is the president of the political party nga PDP laban. Di medyo mabulubog at ang iyang sining nga posisyon ikumpara sa ilan ni Cossey kag iban pa dira. Action Firing Line. Di Gloria boy ni si Cossey gali ang hambal niya Attorney Baribar. Galing kiti si Gloria nagpaidalom naman ni nagpasilong naman ni gani man sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Last City 38 Action Radio Philippine Standard Time unang abahin sa aton sa nga pagpangalagan dulong sa aton sang habon. Pagbalik naton karon dugay-dugay, mangonsiho kita sa presyo sang aton sini nga gatong kag ano balang tikang himuon diri sang aton sini transport organizations diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa sining pinagusto nga pasaka sang presyo sang aton sini petrolyo mga kaksyon nga daway nagidya kaluoy sa aton ultimo nga mga tawo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Ambot ko sang kuan ni aksyonan ga sumpit 120 ka dasig. Oy, may gabi lang kay Sir Alex Montesa, aton sining maukod gitag palamatian, no? Ginatamiyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo, sa Minnesota, ina Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dayalagdon, Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dayalagdon, Refuela, sang Pandanon, DSB. Okay, sige. Si Ellen Ponce, Ellen Panonce Ponce. Ay, oo, ba taga cruising da, taga natawog kumaliski, salamat. Kagang imo anak da, no? Thank you again. Si Ayan Kabatania, good evening, Brian, shout out lang ko da family ko sa Guy and Barangay Stefania Bacolod, happy listening while ga lunch from Oxford City, UK. Baka na nagapanyaga sa Tokono Subo sa Oxford, ba, how I wish makalagaw ko sa Oxford soon, ano. William P. Well, Action Brian, good afternoon. William, pa-check attendance are sa Bahrain. Ba, ato man si sir sa Bahrain man. Kung nagpasugot ko, Bahrain man ko tani sir mo. Galing kay, do hindi ko gidhilig magpang ibang pungsod. George Gagasiran, good evening, Brian. Laglaganay porsyon ang PDP laban. Nagamayan sila kay Manny Pacquiao, that's why napulihan sang grupo ni Kusi. Gani man, no? Pero ang maguba pila ka adlaw na ang PDP laban dulaan na tao da. Once may maglumpat na nga dalagko nga personalidad like Pacquiao abe, lumumpat na bi upod tanan-tanan ang naga-support sa iya. Si Manny Pacquiao bla padagtag kwarta, nga halin pira sa bulsa Action El Rhea, why na ginhambal nga kwa ito kwarta sa department mo ni waya. Dala siya malita iya kag hala, malinya ka mo da o tag isa ka libo. Nan. Toto Balulot, naga-monitor man, Milail Oligo, patamyaw man lihog via Jonathan sa pudding niya sa Akina Tangob. Ba, may pudding siya, may kuka-order ba? Sige lang, next time. Carlo Hipaya, may gabi Action Brian, kag may gabi kay Mamang Itang, kay Baby, kag sa tanan nga gapamati Action Radio, God bless to all. Salamat. Anabilia Amuyot Araman, God bless man. Christine Minies Villalubos, good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB. Okay. Hindi pag-imbitaron. Ano man? Ang convention sa PDP laban sa Clark, Pampanga mahimo nga si Duterte naman ang hindi pag-imbitaron si ni Pacquiao, Sir Bray. Nga si Duterte makadto to siya gani, si Pacquiao hindi kakadto kaya toto sa US. Janet Flores, good evening, Sir Brian. Monitor lang kami din sa program mo. God bless. Salamat. Si Yusef Lim, listening with 7 Milyares, Poseidon, Fishpen, Linawon, Kawayan. Bado ka namin na sinyo ha? Kabugnaw do subong sa Kawayan, guro mo. Juan Miguel Digomon, yung gabi ilang da sa mga titas ko, mga bana kag Pagunsan family sa Barangay Pahanukoy. Christian Kasipong, good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang mayo nga pagpamati nung Rodi Abano sa Barangay Manghanoy. Lilia Taton sa Gardenville, Araman. Milail Oligo na greet niya kagawad Timay, kag Monet, Lubaton. Mambulak sila, gamonitor gidak Sumbray sa imo lihog tamiyaw. Okay. Si Alex, ang kutob sang nagabaligya sang bakuna nga pag-aaristuhon basi sa madamo sa mando ni Duterte. Nadala na dira ang bakuna nga ginabaligya para sa polio kag bakuna para sa way na labot kuan nanta diya sa COVID-19. Juan Miguel Dagumon, Tubray, good evening lang tamyaw kay Kukoy kag kay Tu Willie. Tugap family sa Murcia sa Barangay 33 kag 30. Sige. Leah Younger Esquivel, good evening, Sumbray. Monitor always talisay. Keep safe everyone. Jewel Aligato Himenea, nag-monitor man sa Cityville, Estefania. God bless. Angela Gayondato Castillo, good evening, Sumbray. Watching live from Banga, Totong, Barangay 1, Filisa. Si Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good evening. Monitor on air. Please greet lang Tessie Panerio Gamala on her birthday today o Barangay Inayawan, Kawayan. Thanks a lot. Keep safe everyone. God bless you more. You and more power to ARP. Sige.
Advance happy birthday sa kay Hiner Fernandez sang Villa Esperanza Kalong-Kalong Singkang Airport. Halin kay Sir Alex Montesa. Ana Sinoro subong ha happy gid ko ay sa Mayo gina ma'am, no? Idilaos with Nana Isabel sang wala ka ko pa nakita monitor da Action Radio pamati lang ko. Sige. Patamyaw man pamilya Marcelo sa Barangay Kudkod, San Carlos City kag pamilya Faborada Tinto sa Barangay Kansalungon, Isabela. Ana Sinoro, good evening. So Brian po, oge. Dugay ko lang nakita ba? Titsura mo. Nga, ading kalinay, ara ko kada gabi except Sunday. Okay, sige. Natamyaw man ni Sir Alex ang senday Ma'am Jen Oisiser, Ma'am Lily King, kag Ma'am Athea Kim Iriman. Salamat gid. Angela Liarta gayon dato may gabi. Okay. Milail Oligo, Inday Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, Alex Montesa. Okay, sige. Ripas Dalom. Good evening, so Brian. Halin kay Jen Oisiser o Richard Deriquito Araman. Fuego, tamyaw lang si John Del Blue, kag si Marmar Magbanwa, kag si Emma Sulatra sang La Carlota City. Bert Hirapusco Caraballo, maing gabi, Action Bray 1.15. 1 piso kag 15 naman sang gasolina buwas nga adlaw gani. Okay, sige. Paki-share ayo lang ko sa mga nagalantaw live, paki-share lang sa inyo siningamin sa Sir Montisa, paki-share. Oo, paki-share, thank you again. Last 7:46. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19,
huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay Output si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:52 na mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Gina-endorso taman sa inyo sa sininga gatong subong no kay Fortis pagkataas na gid no do di na gid maintindihan. Anyway, sa greet lang naton monitor lang kay Hipli Janice Danay Jutay kag Tatay Dolfo halin sa kay Baby Biligorio dra sa DSB ano. Aksyon Firing Line. Si Dads Aberia Araman, good evening so Brian, wala na may sapak sang taas petrolyo kay si Secretary Cosi
sako na sang iya political ambition. Ay, oo, kay sa paano siya gali, no? Sa barangay Sumag di mo nga. Si Kusing ni sa Energy Secretary, mo amo ni Tani, oh. Amo ni dapat Kusing, imo sining tutukan, ho? Action firing line. Dahil kaya na-remind mo ko ba? Salamat ginong dansa sa imo sining information. Pero tino. Anyway, sari pang ibang nga panamyaw na to na. Thank you, Gid. Daligid lang daw sang kaina pa ni. Ay, mga panamyaw nyo kaina sang aga. Subong nga gabi lang nagsinulod, ho? Ano tabo siniman? Daligid lang. Hindi man, guro. Dalagid. Arya. Good evening, Sir Bry. Tamyaw ko lang, Jodima Piamonte. Family Banihit. Family kag Paurilio family sang nagamonitor si Buka sang Purok Masinadyahon, Barangay Pahanukoy. Puro ti matungalan, yung Buka. No? Good evening lang. Good evening IATF kag Barangay Bray Sumag ang nagahampang gidibla sa Mon Tiro-Tiro sa Sumag. Dinaniman. Igo bata ko kapila na kami reklamo sa barangay, ginapawalaan lang kami. Nahadlok kamo kay ang tag-iya da isa ka councilor sa Bacolod, amula na okay lang. Di ni sila dapit ka tiro-tiro haw, di dapit sa Sumag, dabla kay para kung anong ini nga adlaw, no? Ano nga adlaw sa tiro-tiro dang airsoft nga ini, no? Ano nga adlaw, di dapit da sa Sumag, ano oras. Basi ma-text mo diri sa ta. Actually, may gabi, kami gani nagpasa na kami form sa Barangay Alhis para sa Barangay Hall. Kaloyan hasta subong wala pagid response, nagpa-register man kami hasta subong wala pagid response. Sige. Wala tulaton gigoro kay kabalo kamo ang bakunahay ni kuan mo. Inang ginatawag naton damo-damo na subong may interes nga magpabakuna mga kaksyon. Kay ining bakuna nga ini pila ka adlaw gamiton tagi niya. Dito gani sa dito Mandaluyong, dito sa Manila mga kaksyon. Ang ila LGU to may sticker na action hands. Nga ang imo balay butangon sticker kung vaccinated na kamutanan-tanan da. Grabe na ganyan. Anyway, sige, wala tulaton tani. Ang problema subong sang bulo bakuna ni action hands ariho ang Sinovac bala. Kundi kadamo sa mga sima naton nga gusto magbiyahe. Now, ang iban ginbakunahan sang Sinovac. So dito nga part sang Europe action hands, may mga pungsod to nga hindi magbaton sang mga nagasulod dito kon ang imo bakuna Sinovac. Disgrasya ang iban way kabiyahe subong. Action firing line. Tindi mas la pwede mabakunahan pa sang lain nga bakuna. Kaya dito sa Europe nga part yan, gusto na to kung di Pfizer iya, Johnson & Johnson, Moderna. Awan na tong ila subong iya. Ti ang Pilipinas Sinovac di. Ti dapat ini mga siman nga nagabiyahe pa kadto siban nga pungsod, way ni sila gin pang injectan sang Sinovac mo. Kaya mo na nabutang sa ital-ital sang ilang profesyon. Action firing line. Nga ginapilit gid. Anyways, /57 in Action Radio Philippine Standard Time. Check naton this time patrol kun ara na sa linya makaksyon, aksyonen sa ara na siya. Ang patrol sa aton sining linya Sri Matrion. Kay para hibaluon ta ang presyo sang petrolyo ta, no? Kay boss nga adlaw, sa pagbugtaw naton boss nga adlaw, lain na ang presyo sang petrolyo kay ginaliwat nila ini taglas 12 uno sang kagahon. Sang kagabihon midnight kapag kambyo sang sang presyo, no? Ang diesel karon ho magasaka sang 60 sentimos. Ang gasolina piso kag 15 sentimoso kag ang kerosene 65 sentimos mga kaksyon. Imagine mo na ha, kapag ikapito na nga saka kada simana nagasaka mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Ang balita sang patrol na dulong sa aton sang D3 Bio dugang proteksyon sa gabi. Mangkot ko ang pila ka mga nagabaligya sang Oconabi Cashier sang dalag ko ng mga gasolina andri sa sulad sa Bacolod. Ang Manila do ang nubo o do naligan paguro nga mga binulan o subong nga bulan do ay kita ginubo pang presyo sang gatong action buy. Kay kun lang taon naton isa ka nubo pito kasaka. Ang disgrasya kagida. Din ka ba da? Pito ka banti sa katras ti tabo ay. Gani kung sige ka lang nga saka at tinabot langit dugay-dugay patay. Disgrasya gitanimot lang aha.
Di subong nga gabi, kung makita na kung pinaka mga gasolinahan, mga dala ko gasolinahan sa sunod sa Macorod, damo gay nga gaw nga magpatugong, kay do ka alang-alang, kay do ka dako gid sang presyo, nga isaka sang presyo sang gatong Action Bray. Dito sa sunod sa Macorod ka mahimo sa Pungsod Pilipinas. Sa pinakauli nga record nga aton diri nga na-check, specifically mayari kita diri sa mga gasolinahan. For example, Action Bray, ang sa may Petron, ang presyo sang diesel nila for now yara lamang sa 43.45 centavo. 43 pesos and 45 centavos. Magasaka ini sang kapin 60 centavos Action Bray. Again, no, ang presyo ng diesel kung crudo, 42.85 subong. Buwas, ang presyo ng crudo sa Petron, masaka na 43.45 Action Bray. Imagine mo na. So most likely, according sa ila, mga 60 abogid ang ginsaka. Yeah. Ang iban nga gasolinahan sa crudo nila, like in Shell, ang Shell ang isaka ay 61 centavos. Subong ang ila diri nga crudo, yara sa 45 pesos Action Bray. So masaka ni 45.65 centavos. So dako-dako man ang pagulaga. Ang sa may Caltex, gincheck man naton, 42.85 man, buwas ang ilang presyo, madangapan 43.45 centavos. So sa diesel pa lang na. Ang lain silidri, kay kung ang imo sa lakyan, gatugong ka gasolina, ang isaka nimo hindi sentimos. Buwas ang isaka sa presyo sang gasolina, 1 pesos and 15 centavos diri sa syudad sang Bacolod. So ang presyo sang gasolina, kang bisa isa diri ka gasolinahan, yara sa 54.70 pesos Action Bray, regular na ina. Buwas ang presyo suni, magasaka na 55.85. Pinakabarato na Action Bray. 55.85. May gasolina, medyo mahal-mahal ang ilang gasolina. Yara 57 pesos. Buwas ang ila ko nung from 57.06. Masaka na ni ko 58.25 Action Bray. Isa na lang ka, duwa na lang kaayod sa sinta na aksyon dyan, no? Ang litro. Kung nagbalik, kaya isang puno, gito lang sa kasaka, gito presyo to? Oo, sa nagliligad ng mga, mga 2 years ago, guro, before nagpandemya, nakaagitan mo. Oo, susubong, amo na lang presyo ya, 58 something na Action Bray, no? Grabe. May gasolinahan man nga ang buwasan nga presyo, madangat sa 56.85 ang iya sinidring gasolina. Pinakabarato na gipamangkot ko man sila, alam may lipot ka tadi kay ina, gagi sila mismo na deklarar isa ka gasolinahan sa sulad sa Bacolod nga mayara gid man gini pagsaka buwas Action Bray. Sa diesel, mga 43.45 kami buwas. Bilang ginta sa kaga? Ang on price na 42.85. Okay. 43.45 ang tomorrow. Ang sa gasolina ya. So dahil mo na no, ang lipot kinamang, isa lang ito ba, kaya hindi isa magano, pero amo ng presyo nila mismo, nga buto nyo may pagsaka, ginman gali sa presyo sang gatong Action Bray, kabuwas na sa aga, ma-implementar nila, most probably by 12:01, di wala naman sila nakagwa, alam mo sina oras, kalabanan buwas gid sa kagahon Action Bray. Ang bulubog at di sa mga pribado nga mga salakyan mo bala inang sedan blackson dyan tapos 1.6 pang motor mo bala. Gasolina gid. Gasolina kada sipa mo. Grabe, plaka kutsarang hakop sini mo ano mala na yung kwan man, grabe nga pagkamahal na gid no. Alin ka dibi kung alin ka sa downtown kadto ka sa may 888. Pila lang gurong isa ka litro, no? Ang iban gani nagasakay-sakay na lang sa lakyan kay daw kabugat gid sang presyo sang gasolina subong kag diesel. Ang lain sinidiri ko mag-jeep na basit lang magreklamo ng jeep na. At ilaban gid na ang jeep nan subong kunuhay 50-50 ang sakay pero way man buta ay man gyapon. Pero mo nay ang plite danya amo man gyapon way gid ga saka mo. Oo, so amo na Action Bray, no? Ang presyo sang mga gatong sa palibot sang surat sang Bacolod country mga ano lagi na yan, dito sa mga banwa kag sudan. Droy, magdito ka na sa mga kulukan duni, abi. Ay, sus ko, ang imo ang ginlawag ni nga 57 to. Basi dito sa 61 na na to, guro? Sa 62? Amo kinaguro. Ati, ang sa botilya ni mo, nung ganyan.
Disgrasya ganyan. Sige. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Sunday. Aso na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang balita sa patrol dulong sa aton sa D3 sang presyo sang petrolyo buwas nga adlaw. Una-una ang kulos-moron kag ang pag-usdang sa mga dipasahero naton nga mga jeep, mga kaksyon, no? Kay ti way na nagsaka ang presyo, ang plitihan amo man sa gihapon. Ginpa-jutayan pa ang pasahero bangon sining pandemya. Ay disgrasya, pila na lang dalon la puli man sa gatos. Action Firing Line. May uyab ka pa bing nga ang mga taxi nato Action Eden. Ti kuan inadaan gasolina inaiya. Ang ibang nga taxi gani pahimuyong na ng skilid sang mga atubang sa mga malls naton. Kung ibang way man gasakay man, ay pigado anong sistema taniman. Action Firing Line. Ti automatic mga kaksyon ang aton sa mga baligya sa merkado, ahos, Bombay, kamatis dira ang tanan nga mga panakot dira may tendency gini nga magsaka ini kay ti way man ni ginasakay, way man ni ginapanguha lantos kabukiran kag libre ang pagbiyahe mo. Ti once nga magtughong ding aton nga mga salakyan gani sang ginatawag naton gasolina, krudo, pagbiyahe nila na iya, pagkarga nila, sigurado gina mapatong naman na ang balayran kay nagsaka ang presyo sa gasolina kag krudo. Ti ang tagiya sa mga kararuton ta kag iban pa nga mga baligya, automatic man na masaka man na ang presyo mga kaksyon. But anyways, check nato ang aton sabing transport organization diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ikapito na ni nga abanteho, isa ka atras. May pa ko mamayli ka nga magsaod ka tsatsa kay may duha ka abante, may isa ka atras. Kung isa may duha ka atras, isa ka abante, no? Iyan mo na sitwasyon, no? Pero sa petrolyo subong puro na lang gid abante. Abante. Why na gid yung panaog? Ang panaog subong kuha na lang. Action Firing Line. Ay butlang. Tiduway na gid ginatanda tambod sa gobyerno ta. Bangod sining OWEL makaksyon nga regulation law nga tagaan poder ang mga pribado sa pagnegosyo, pinagustok mo na ang gobyerno duway ni gidiya labot. Action Firing Line. Ay susko, last 8:07 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, ano? Sige, ambal ni Merly Gonzaga sa tama gid Action Bray, mahal mga panakot subong kag gulay amuman ang prutas. Oo. Pero hindi niya mapapatamaan ka mahal man ano nga gulugan siya guro gamay okay na. Kay kung pasobrahan nyo kisa ni mabakal magkalapanos man magkaladunot mas nagpierdi pagin ka mo. Action Firing Line. Si Sir Dennis Richard Tiboroma daw kaso lang ni ka COVID ang gasolina ang gasaka haw ang sweldo ya why gid gakabuhinan pag gani subong ang mga trabahante kaway na trabaho. Action Firing Line. Sige, na-check naton subong ang aton siring connection dira sa mga hanay sang driver naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ano ayhan ang ila sini tikang sa una nagliligad nga mga tuig once gani nga may kaangay sini nga sitwasyon. Nagapatigayon inis na dayon sang rally protesta, no? Rally protesta. Pero subong kami pandemya daw kabudlay sa mass gathering, we don't know kung anong tikang himuon nila. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have Sir Jigo Malakad sang Ondok. Sir, good evening. Good evening. Good evening sa ato mga pilangga nga listener ba. Lamin kita sa mga driver, monitor subong. Yomi human tanan ni Sir Jig pro kabugat kag kanabaw na gid sang bulsa tabangod sining sa padayon nga pagsaka sang presyo Sir Jig, no? Anong inyo nga tikang nahimo sanay sa mga driver to Sir Jig? Well, sa subong no bangod nga nadula na ang constitutional rights sang pumuluyong Pilipino, ilabi na partikular sa mga advokasya naton kag mga mobilization, paningwa na lang ta, no, magpaningwa ang mga driver pangita sang alternative kung hindi ka makabiyahe, construction, pangalog, kung nando mo obras tupad balay nimo, kung anong mahimo nga mabuhi mong imo pamilya kay kag isalig mo ni siya sa gobyerno. Huwag kakikwaon, una, may programa ang LTFRB na mga hatag financial assistance. Kung mag-abot siya sa
Bacolod, sa iba ng mga probinsya, paawayon nilang mga driver, paawayon ng pumuluyo. Kung maghatag man livelihood ang duli, amo man wala man pulos ni Kugon man. Kung may proyekto man ang mga tourism nga ipaagi sa mga nagkalain-lain ng mga banwa like sa Sor, sa Norte, pila ka mga banwa, ginahimo man political machinery sa aton nga mga LGU. So, Hausyaw man. ang nani subong, paningwa na gidlantang mabuhi while nga nagasupot kita sang aton puwersa, kag mag-edukar no sa aton pumuluyo nga hindi na kita mag-ilusyon. Kag panaso na sa aton paminsaron ang ginambal nila nga government of the people, for the people, and by the people. Kay slogan giring na lang na, no? Why na siya action break, kauluya na pamatian action break. Doy na ilami kung pamatian. Anyways, sir, may plano kamo nga tiway na gid man ibante nga plano nga mahimo diri aside sang rally protesta padala sulat sa LTFRB nga magpasaka plete, pero kabalo ko ang tigipusoon nyo, di pa kamo gusto nga i-hustle man ang aton nga mga pasahero. Oo. Thank you, Gidway. No? Actually, ang aton balatyagon, ti pamilya, tapos sa hero. Yes. Ang solusyon, hindi tapagkwaon sa pumuluyo. Kay gantos man sila mo, biktima man sila sa pandemic. Ang aton taniti, wala matagambal nga pasabat sa gobyerno ang bilog ni naton nga kabuhi. Kundi, ano lang balangin pertiniser sa ilang ginambal, mangot sang Bayanihan 1, Bayanihan 2, ang Republic Act 11494, ngati sila man na nagambal, ngati stay at home para hindi ka malatnan sa COVID. Okay. So, pwede ta ginahimuon kay pwede makagani mangin law abiding citizens driver ginadakop man lang tagani kan kaysa kay matapungulan pa ta. Pero tre sa pandemic, ga-abide kita yung action by kay nasandig dito ang health kag ang kabuhi sa atong pamilya. So, hindi niya pwede drama-dramaon kag mangin ipokrito kita. Namigid man mag-stay at home no kay makaprowa paway-way kita pero hindi nataka compare sa pangabuhi naton sa iban nga mga nagatrabaho like ang iban gataon ice cream, gataon mayo nga pagkaon, kamon kabataan niya mantener iambal ta kamaturan nga gataon ta noodles, kalaswa. Pero at least wala kita nagahimo krimen. And amo na mapabugal namon di sa transport industry di sa Negros kay bisan sa piyak sang grabe nga pagpamigos kang daog-daog sa amon. Wala kami nagpasaway even do nga ginasulod na sang dagko nga company ang amon mga barangay, dagko mga big boss company. Wala tayo nag-react no kay tanan ni gusto man mabuhi mo, tanan ni kabayan man stakeholder man itan ang aton lang dito kung anong papel sang gobyerno. Amo na siya taning i-provide nila pero kung wala na sila nag-provide hindi na ta magtumat ilusyon para hindi ta masakitan sa aton nga blatyagan. So meaning sir ang tune sang imo sa istorya hindi na ka maghulat hindi na ka magsulat pa sa LTFRB nga magpasaka plete. Why naman kamo handom pa nga magsagi kawaldas da or magrally protesta kay ti pandemya? Hulat na lang gid kita kung anong ayuda nga ipadala sa gobyerno kung may ara gid man kag kun waay ti pananguha na lang kita isa-isa ni Sir Damo ng tuno sa imong istorya sir. Yes, kay sa nagligad nga si Mana nagpadala pa kita sulat through Mr. Frank Carbon kag Sir Crispin Chua kay kabalo kita nga silang gawyat sang Commerce and Industry Resolute sa Bacolod. So gintro nato ng atong sulat pakadto sa kay Direktor Rosminya. Okay. Nga matagaan bala sang direkta gid ang driver kay siyang nagaatubang sang risgo kadadlaw. Pero ginignore nagkadto di siya, ginignore niya ang MBCCI, ginignore niya mga mayor diri kag ang sa probinsya. Wala gid siya nagsiling daw garespeto bala sa aton kay amo na nabantugan ang Negros Occidental nga color yellow. And then nga maghala pata ka ilusyon sa sinano. Ang ato na lang siguro education, information, consolidation kay may time pata nga mag-support puwersa and pag-abot sang campaign period kag pag kuha nila sa October, dala na natin idukawon ng aton pumuluyo. Hindi na ta kinahanglanon sa mga berdugo, pasista, kaga maladimonyo nga mga politiko nga nanghinaw during pandemic. Kung nahimo nila ni subong nga pandemic, nga direkta nga may budget, kag direkta nga sila gina makapanghatag, how much more sa tiona sang pagbalik na sang new normal. So, wala siguro kasimple nung pumuluyo natin Action Drive. Pero sir, sa iba pagkahibalo, mga tagpila na lang kapiso sa ginadala puli sa driver tas pamilya nila man? Budlay, may emotional kami nga mga driver kaya kita magpulit na may bitbiton ka nga 200, may bitbiton ka nga 150. Hindi na yung mabatyagan sang middle class.
Hindi na mabatyagan sa mga politiko ta. Ang makabatyag sinayang imo asawa pagabot mo ti. Ang mga ni mabitbit ko isa kilo ito nga may sapsap ka na nga madala, may duwa ka kabugkos nga balatong. In realidad ina. Pwede nyo na i-check na sa aton ng mga driver. Pero anong mahimo naton kay wala na gani ang government of the people, for the people, and by the people. So consolidate kita no, support kita puwersa in pag-abot na sang time, amo na siguro tiki wala man nagakatulog ang tao guros langit kasi makabulig man na. Sabay. Government for the family, guro na lang ni and friends, the one na for the people, feeling ko lang ano. May ara pagid man may nagaabot pagid man sa aton pero ang kugis galing ti daw kakimi na lang gid bala. Labi na gid sining pandemya. Sige, sir, ang imobing advice sa mga driver naton, sa mga utod ta, sa mga tita tanan, anong advice mo sa mga gabi, sir? Well, last na itong panawagan sa atong mga pumuluyo, ilabi natin katapusan nga sunas ang presidente sa Pungsod Pilipinas nga gin-elect during 2016 nga may 16,000 votes, ika-16 nga presidente, last niya nga sunas sa July 26, base pwede kita makakontribute nga makapanawagan sa isa ka katapusan naton nga statement mahiwat kita sang isa ka state of the driver's address no para ipabalo sa pumuluyo nga ginsalom namon kamo for how many months, almost 1 year na kami nga nagsalom sa inyong problema sa piyak na sa gamay namon nga income nagpabilin kami nga na-abide sa inyo no pag nagasuporta sa aton mga stakeholder. Kung magbalikid man isa nyo normal, open kami Japon sa kritisismo. Ang amon lang rin ni GC, ni Mambit, nga kinalan mag-updanay kita sa sining community, nagabinuligay kita pag nag-aabuyan na isang mayo nga suggestion. Open kami, Pagis Action Radio, ipadala nyo lang ang mga pagsaway ninyo, inang mga barriers naton, mga alcohol naton, mga potbat. Kung may mga problema ka mo, i-text nyo lang ang number. Kaya kami nga tatlo, for a while, tipon-tipon kami kaginasaway naton action by. Kagamito naton ang Action Radio para sa aton na sintro, no? Kung anong gusto nyo ipaabot. Action by, madamo ging salamat. And mayang gabi sa aton mga pumuloy. Mabuhay ka, sir. Mayang gabi, mabuhay ka, sir. Action Firing Line. Sir Jigo Malacad, Secretary General sang Undok, mga kaksyon tiway na sila tikang pahwa. Baga daw, bayin na lang sa kasaka, basi matakan man dugay ang mga kompanya ta sa petrolyo kang manaog man sila. Action Firing Line. Kamuta ng bal naton bla, hindi man gusto sa mga drivers naton o mga operators, transportation, nga i-hustle pag idawag pasahero, subo nga mangayo sila to self-RB sang tabang nga kung pwede, mapasaka kita piso sa plitihan, 2 ka pisos da, sa lapi da, kitikitan man nila kita tanan subong iya, nagahingalo bangod sining pandemya mga kaksyon. Action Firing Line. Bawal man sa ila ang mag-rally protesta nga nagasinggitan sang rights naton. Ako ya saludo ko niya sa ila sa mga nag-rallies dalan basta wala ya nagapanggamo, no? Kiti may ara kita ya layi ya nga nagapahanugot nga human rights mo nga ipalabot ang imo sining nga hinanaing sa gobyerno basta hindi lang tam-an ka below the belt lang nga duway naman pulos ang iba nga ginapangambal. Action Firing Line. Kwan lang issue sa issue lang kag ang dapat solusyonan. Nawda mo na abi. Saludo ko niya sa mga grupo nga mo sidiki nga kita way taga naga-intra sila kiti masako panta sila ni naga-represent nga kon matigayon ang ila ginasinggitan da sa tungasang dalan dala sa kita dira sang kaayuhan nga matulupangdan sila sang gobyerno. Action Firing Line. Sa prangka na istorya mga kaksyon now ti gusto ni suno kay Sir Jigo so why na pabayaan ta na lang ng sagi kasaka ng presyo na basi matak-an man as laplak adlaw nga magpanaog man sila. Action Firing Line. Di ba pwede karali subong kiti mo na bawal mas gadiring subong bawal ang tipon-tipon tipahimuyong na lang himakas na lang Juan de la Cruz. Action Firing Line. Ay grabe ba tiyagante yung sitwasyon sa mga driver action hands. Imagine mo na puli kay mo ya pinakadako dalo mo 200 150 to 50. Anhon mo na pagtunga-tunga may kabataan ka pa nga taglimak bilog. May gamay ka pa da nga may ginagatas ka pa abi. Nan. Imagine mo na kung paano mo na. Tapos inang may ara ka pa yung mga estudyante. Action Firing Line. Why na impas gid ti mo na dapat marunong gid si Mrs. Das Balay sa pagtago-tago sa ibang nga kwarta. Palayo lang may batyagon ka pagida, di ka gid pwede nga di ka magbakal, bulong kag mag-hospital ka kondo lala ang sitwasyon. Action Firing Line. Kakaluluoy lagi ng ultimong mga Pilipinhon mga ka-action. Action Brian Borden. Action Firing Line.
Te amoni nga mga dapat nga mga problema sa Pilipinas ang sulbaron sa aton nga mga masunod nga mangin presidente, vice presidente, mga senadores ta dina. O sa aton sini mga lokal nga panggobyerno. Amo ning tutukan dapat to ang pagsaka sang presyo, kamahalalon sang balaklon, problema da sa kung ano na lang nga address pumluyo, di kayong ginauna nila yan magpatindog sa mga wala pulos nga mga proyekto. Action firing line. Patindog sa mga ang mga dalan nga may mga tarong pa hala buhuan kag pabayan. Nga way gid kadamo gid sa proyekto nga way gid pulos prangkang istorya. Prangka ng istorya damo gid proyekto nga hindi mo gid ma-inkaman. Action firing line. Amo paning ginauna nila sang sa kinahanglanon sang pumuluyo. Ang ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalagad gamit na kamo sa DTX 5 Action Brian Warden. Action firing line. plus 8:20. Pagbalik naton karon dugay mga kaksyon, kundi diri sa Bacolod, jagin mention na kay na action art tay hopon report gikan sa City Hall. Kay na interview taman last time si Ma'am M. Ang nga hindi sila magpasugot nga ang 5 ka tuig pasaka tubtob 15 anyos hindi lang anay pagpalagaw-lagawon mga kaksyon. No, inaya amo na ding sa Bacolod subong. Pagkatapos nga hambal sang National ITF nga ang 5 years old pasaka pwede naka indoor or outdoor mga kaaksyon. Action firing line. Sa mga specific nga mga places hindi man halos tanan labi na gid sa mga malls bawal sila. Sa Negros Occidental may kaugalingon man na sila tong panggobyerno man. Tilang taon ta kung ano ang palayag ni Governor Eugenio Silacson sa pagbalik naton karon dugay-dugay. Atensyon, Negrosanon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Vanessa Mayo, good evening ma'am. Akson Bray, amo na kung magtaas ang rate sa USD, amo man na ang balaklon gasaka mandayon. Ti kung pigado ka wala gini. Salamat watching from Rochester, Minnesota. This morning, bugtaw gid ko sa aga pa. Bao, salamat ni ma'am. Imagine mo na Dennis, good evening sir. Pati pagluto gani sa adobo daw kwaon pa nila ay sus. Karon kay pagbalik ko plus istorya ko na kag utoy-utoyan taka yuhom. Susan Gonzales mga kaksyon araman. Nonoy Castaneda, Sobray, good PM. Apektado sang oil price increase ang mga common di na tuman. Gilumpat siya. Are common nga tao, mga politiko wala niya nagabatsyag sini. Gusto kag gidya sir, mali man nila ngang gasakay man na sila ang gabayad sang gasolina ang mga pumuluyo through taxes. Kaluoy lang kay Juan de la Cruz. Gusto gina 100% correct. Barayo Garay nagamonitor man, salamat gid, no? Nonoy Castaneda, OFWs ang hindi pwede magpavaksin ka Sinovac kay hindi batunon sa Middle East kag European countries. Amo nang gin-mention ko kay na sir, ang mga seaman to di kaluluoy ito. Grabe. Merly Gonzaga, tama gid sobray mahal panakot subong. Na imagine mo na. Merly Gonzaga, okay na basa ko na. Right. Si Maria Felo Baton, may gabi ak sobray, monitor lang kami pahanukoy sa Bulangan. Bamulang tada. Sirado na nagalang Bulangan da, no? Josephine del Rosario, may gabi lang da sa Don Salvador. Sige. Dennis, dano nga mga mamili pa sila ka vaccine kay palariho malang na may approval sa DOH. Ay, Diyos ko. Hindi to sila papasudlon sa ibang nga pungsod. Basta Sinovac. Kay insulto sa parts ng China, no? Basta Sinovac, hindi batunan to sa mga European countries, so, sa may Middle East. Kalain. Dugay maibwal naman ng China. Ano matsyagan namon sa nyo sa amon nga bakuna? May pulos? Dumamoy. Maria Teresa Hofilinia, nagamonitor man. Ay, kumusta na ni si Ma'am Juan man? Madam Teresa, no mag-ulan siya kabalik.
Ronald Becerra, Action Brimo, nito lang ko di sa San Agustin Romblon na. Salamat, git ba? Sige. Rolly Toriano Vilarde, may iban nga driver, mayo ang income bo. Ito lang ka pasayro ang pwede kasakay sa tricycle, 25 kada isa ang plete. Puro gakarga sila 4 to 5 ka pasayro. Amo ning mga tao bo calves nga mga sungak-sungak di sila ya. Kag inablang way man pasunaid. Nga ang ila pasahero kompleto manggaling nga sukton pagyapon 25 dapat balik sa basic nga 10 to 15 pesos. Oo, tinunto na ng ilay. Tapos irason nila nga pandemya, hindi niya husto. Kung to, duwa lang pwede tag 25. Kung nag-apat na, balik lang sa pulo. Oh, di ba calves? Kaya ang trip nila niya dapat 50 pesos, ganyan ang isa kakarga mo 50-60 pesos abi. Oh. Di yung kubla sila kahit sa iba bulang na black cabs. Ana sinoro kaluoy gid ang mga tao tungod sa COVID gani. Mga kaaksyon pabakuna gid ang wala pa magpangamuyo gid ta. Magpagtilaw ni nanitanan. Yes. Amen. Sige. Ruligli kalbo ga pamatik di sa ako no. Amo ni siyang nagtudlo. Si Rolly Toriano Vilarde, amo ni siya ang tao nga nagtudlo sa akon kung nga nag-ankurman ako sa RGMA kami sa una. Siya gid ni. Porte ni nga tao mo, astig ni. Oh, siya gini ang kwan nagtudlo sa akon. Sige. 8:26 balik ko dugaya dalang kamo paki-share. Salamat gid. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton,
kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve.
Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating... Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:34. Aksyon Firing Line. Ginaendorso naton sa inyo mga kaaksyon ang sa masunod nga gabi. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Ante sa report with Action Marlon Hinovia, halin sa kay 2623, Bri, hindi man nakatapusan nga sona ni Duterte kay may maran pa siya Vice President. Kung tawo niya magdaog presidente kay may kumilik man, ma-magic liwat ang daog ni presidente ma-resign kag through succession ang vice ang masaka. Press or siya madikta sa presidente. Will watch Comelec kung ano ang magic through smartmatic nga tao. Sige. Actually, siningadlaw may news gani ang former Defense Secretary Blasang Pilipinas that 2016 nga eleksyon may ara sang participation diri ang pungsod China. Action Firing Line. Ina-allegation sang DFA before nga ang pungsod China nag-manipular sang pagbulig diri kung paano gindaog ni Presidente Rodrigo Duterte ang eleksyon. Ako nun, di man ko totally 100% magpati kay kita on gin man to nga manugdaong gin man to si Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Hindi lang paglawagan number ko Action Bri, good evening. Ang shootout lang ang shootout lang da gali sa mga shootout guro nino dahil lang gid. Kaya naman, security guard sang duty kagina BDO Himamaylan samtang duty ga Mobile Legend. I'm sorry. Ti ipabalo nyo ni Guro Sir sa kwan sa BDO da. Okay, private ni sila mo, na? Pero Action Firing Line. maulda pa na sila ang klamay gina nila. Good evening, Sir Bly. Lihog lang. Tamyaw si Baira Salgado, nagatamyaw Sonia Baira Rosal sang Takuling, ano? Si Rolly Toriano Villarde nga kon nga mentor naga-monitor man subong nga gabi. Thank you gina. Last 8:38 na. Ari sa Action Marlon Hinovia Makaksyon, check ta anong status ang probinsya kung 5 ka tuig pataas ang hatagan sa tsansa nga magwa na. Action Mar, may gabi. Ay mayong gabi sa Negros Oriental nga level sa mga gedekanan di anay ha DNT paghambali inyo sa dikapataan ta edad 5 ka tuig pasaka nga maka pinagusod lang nga agwa kag lagaw ay way pagsunprise ang order o kondisyon si Governor Bonga Lacson sa ning recommendation sang NIATF nga pwede na nga makalagaw outdoor ang mga kabataan nga sa ramen suraton nga introduction na Bray ay isang gin-anunsyo sang NIATF nga ara sa LGU ang prerogative
kung bala ipatuman ni or i-adapt ang ining recommendation nila. Gov Lacson nagapaminsar man Lacson na bray nga hindi anay mahambalan anay ini nga bagay akson bray. Kay ang Negros Occidental ang latest nga record nila nagapakita nga ti nagnubo gid man pero jutay lamang akson bray ang pagnubo mga 40 plus lang to ang pagnubo sa active cases. Kag daw kada pagwa akson bray sang datos sa nga Provincial Incident Management Team mayara gid sang kakapatay, no? Grabe, no? Ang latest sobra may nagdugang naman 4 naman ka mga nagkalamatay, Kag ang kaso, active cases, ara gyapon ang sumpray sa 1,800 plus. Pal ni Gov, isurehon niya anay ang mga miyembro sang Provincial Incident Management Team ako na PIMT para hambalan. Na-mention ang sumpray ni Gov nga ang inisal nga plano i-implement kiba nining pagtugos sa kabataan edad 5 katuig pasaka nga makalagaw outdoor pilion lang sumpray ang mga lugar nga pwede patigayunan siguro ang sumpray laban-laban kung ang banwa or surat nga may madamo nga kaso laban-laban ang sumpray basi kung hindi pa na pag-i-apply. Depende ni sa mangin resulta sa ilang sa nga pagkasinapol galing ko pa sang patog nga petsa nga ginapaliyag si Gov Lacson kung saan o ining ilang sa nga pagsinapol ay kay nagani akson na baray why siya sa nga kaya nagani medyo masako-sako si Gov Lacson bago sa dapo sa nga mga appointments, no? Ang iban nga mga LGUs akson baray temprano pa kanila nakadesisyon, nakadecide mo. Ang sila niya kami gyapon diyan, di kami gustong putang sa peligro ang iputang sa peligro ang mga kabataan. Kung magkaso guro below 10 guro action mar o mag 10 down guro daw okay pero kung ara ka pa mga 20 and up pa action mar do ka delikado pa. Andi man nag-timing man nga subong adlaw may nagwa nga balita sa nasyonal nga sa record ang sumpray nagapakita nga mas nagdamo ang natitikan sa nga COVID-19 nga mga kabataan. Do kwanto do 2 ka tuig panaog to? Correct, 2 ka tuig panaog. Diri sa Negros Occidental kadumdum ka naglikad gin report naton sa isa ka banwa or banwa sa kinubaan ko di ko po sala bla. May 2 ka tuig na sumpray ito na close contact na positive sa COVID-19. Last year pa to action mar no or sinin nga tuig to? Sinin ito no? Subong nga tuig na sumpray. Kag damo na mga gagmaya kabataan gidya. Close contact sa nag-COVID positive ka nag-positive man sa COVID-19. Ang ilagan explanation da sa mga otoridad ang mga kabataan muna mabakod ang ilang immune system. Hindi sila basta-basta abi. Pero pwede sila mang tapik sa mahina ang immune system pagpauli nila sila puloy-an action mar. Yes, action na bright. Kita nga mga Filipino, kita nga mga Pinoy, labi na sa mga may edad, labi na kung apo mo na. Hindi ka maligawan ka kalipat yung isa may COVID-19. Gali bago sa masami ba lang nga gawi nga pag abot sa apo, ulit-uliton, hakson, kag halokan. Di ka na yung pungga niya action Maria. Niman tiya mo na action para ang gidalantaw man nga factor sa ato sa nga provincial government nga why sa gilayon mag-decide nga i-sundon na ang damlag lang recommendation sa nga gobyerno nasyonal. Nakakaya taman gani nga sobra na isa ka tuig nga wais la kalagaw-lagaw gid dra man lang sila sagwa sang puloy-an nga ang alang-alangon tagid bi action mar no. Liman galing kay may nagkahutek sa ako nagligad action mar kaya namo nagbuno sa akon. Galing action bar daw magani sa mga nagaw. Mula na hindi lang kasulod sa mall. Damo na gid man. Bisan diri sa Bacolod ng ligad to tubang sa NGC daw. Oo, galing kay intindihan ta man nagsumbray ang ang trabaho sa ato sa nga task force disiplina. Hindi nila nagsumbray bantayan tanan. Correct na. Ombudsman sa kadamuon, no? Tiyan mo na ang yakatabo. Pero ini aksumbray sa Negros Occidental nga level, i-check tariya kung bala na mga desisyon sa ulihi ni Governor Bong Lacson angot. Yari si Governor Bong Lacson, yes nga
palayag lipod lamang. Wala pa. We have not made a decision yet. In fact, I have to sit down and talk to our INP team if they will allow. And if we allow, what areas will we allow them? So, right now, we are not yet decided. Namunuhan ko nga kung i-allow to sa diin nga area pwede. Kung i-allow, may posibilidad nga basi hindi action bray, may posibilidad ding basi kung provincial hindi anoy. No? Depende rin sa ulihiya, no? Sa ilan sa nga maging desisyon. Mangon si hogin man sila sa mga LGUs action mara before sila mag-decide abing hindi or go. Daw mo malana mo. Correct. Laban-laban action bray after sang PMT nga meeting basi kung makonsulta sila liwat sa tagsa ka mga local chief executives. Ang ka-action yung kikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedovaya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, may ginangatikang sa aton gobernadora. Huna-huna, on tagid anay, bisan kamo padira nga mga alkalde sa tagsa-tagsa kabanwa kag syudad, dapat padalman yung ini. Kag kamo nga mang ginikanan mismo. No? Kamo nga ginikanan, mangin responsable kamo sa aton sini nga sitwasyon subong. Hindi bot silingon nga ang National ITF nagpahanugot na malinumba kita nga daw binuyan kita Turel kay okay na. Si virus bala ara lang gihapon. Action Firing Line. Waay si virus iya nadula gihapon bisan ano pa nga classification ang ihambal kag pahanugot sa aton otoridad si virus iya way pakialam sa mga classification nga ina. Action Firing Line. Amo ginampat ina naton. Pero ariyo na kayo ho makuno sa balita sa DTI ho. Ambal nila kita nga mga Pinoy dapat nga hindi tagid pag-on action hands ang aton sining tatak sa pagluto sang adobo, sinigang kag iban pa dito sa iban nga pungsod. Action Firing Line. Way naging DTI ay nadumduman iyan no? Way naging gamoy may nadumduman dang mapuslan ta? Ariho, libutan yung mga malls ni mga merkado gasululubra ding presyo nga way na sa standard sang price na amo nang tutukin nyo DTI. Action Firing Line. Ato to manong baligya inasal ka manok ho nga hindi ka kabakal action hands kuway kasinsilyo. Action Firing Line. Ara sa tubang sa baligyaan na sinsilyo lang. Imagine mo na big violation ina sa DTI nga dapat may ara sinsilyo ang manong baligya hindi kay ang customer amo yang papangitaon yung sinsilyo uling. Rooster. Action Firing Line. Kinsin di Action El Rayo. Imagine mo makalki mo ya manok action hands. Mangkuton kayo sa manok baligya may sinsilyo ka sir. Ni ko kung way ko may sinsilyo di ko kabakal. Posible way sa siway bay kambyo sa imo mo. Husto bla na amo nang tutukan yung DTI. Hindi kay mga panamit-namit sa adobo. Bisan ano na ang pagkaon sa ibang nga pungsod to lanlanon iya sa mga manog kaon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Dali lang action hands kay ang akon nga baligya di ba sa hindi ni mabakal karon no. May TC kag Zanton Plus Herbal Capsule. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of... Ang kabilang kay Torres Alex. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami ni Mrs. ko Maylin Torres sa Purok Laurel, Mansilingan. Gakalingaw sang imo nga kadlaw. O si kadlaw. Teresita Orita Kahuraw. Good evening, Action Bray. O sir, monitor lang ko live from La Carlota. Jinke Dayalagdon, Family Ripuela Dayalagdon, Nagor, Apil, kag Toreno, Biligorio, Birino. Sa Barangay Pandanon, DSB naga-monitor. Salamat. God bless. Okay. Virgil Pinda, Action Bray, monitor always silin home sa. Gihapon kami diri upod mga bata ko kag shout out anak ko si Roslyn Bison and his family sa Calatrava, San Carlos. Pamati gid sila now gid sa programa mo. Keep safe and God bless you and your family. Action Bray. Salamat nay.
Joby Monares, thank you, Git. No? Torres Alex, wala na isang may nabalaan ng lubrahon na DTI. Mga labay-labay mo ilang natutukan. Sina Ino LNJ. Kadlaw kong gani, ngas pagkadamo problema di sang presyo, problema sang kulang ang kilo, ang iban o expired na di ba action El Rey expired nga baligya. No pagid. Why si mayara sa mga malls iyang hindi pagihatag ang imo kambyong 30 sentimos kay why sila ya sentimuson. Hindi na pwede. Ang mall daan tagiya sina Action El Rey bilyonaryo na i-donate mo pa tong imos lapi sa ila. O na ako yang ultimo nga pedicab driver hindi mo ipagihatag sa akon kay why kay mo sinsilyo. Yaway kaya sang 30 sentimos. Economic klase mga tao niyo. Tapos hindi mo bakal kuway kay sinsilyo ya. Kay ikaw pa pang tao ni sinsilyo, nagbaligya pa kamo. Obligasyon yun na iya nga wala sang ay obligasyon nyo na mag-provide sinsilyo. Kadlaw kami sa Imag Sobraya asang party sa DTI. Juan Miguel Digumon. To Bray, wala mo ko natamyaw ta nakakaina. No, sa babaw na basa ko to. Ha? Basta way mo lang guro na batian. Sige. Dra lang ko anay, ano? 8:50. Pamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Patayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Patayon Aksyon Radyo Pagkolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo Matas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na nai Samsan ano nga kain
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
saludo sa imo. Padayon action ra. This time check is brought to you by Maraton sa inyo mga kaaksyon. Brian Warden, Action Firing Line. Siging oras ta medyo pigo kwa na gid kula boss na gid may gabilang kay Rodora Shoko, kay Juan Miguel Digumon, Jocelyn Libon Dispoho, no? Thank you gid sa pagmonitor kag ang iban si Christy de la Cruz Araman kag de la Cruz family. Sunny Boy magsipok na tamya manaton. Pabasantang iba na si Sergio Marie kag Kia nagamonitor man sa sining nga mga tinion. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mamagyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.